Ano mo mulagad ko sa imo, Iyay? Wala ko dalargo, sir. Wala dalargo? Ari pa gid, mga kasimanwa. Si Iyay, makita naton sa iya nga itsura, kinahanglan naton nga buligan. Ari, Iyay, suksoka ang ako nga pants. Salamat gid, sir. Grabe gid nga papasalamat na akon, sir. Ari, para gid na sa imo, suksoka. Para, hindi dira, sa imo nga tiil. Ah, sa tiil, eh. Oo. Mga kasimanwa ko, tampad ka bala magbulig sa mga pumuluyo? Kita nga mga politiko, kinahanglan nato magbulig sa aton mga kasimanwa. Bata, tigulang, manggaranon man, ukon imol. Oh, ari, tulad sa kay Manong. Sir. Ano, ari, Manong? Ginatugnawan. Nakita ko gid nga, sir. Natugnawa ka gid, ari. Suksok mo ini kag magpuli ka para hindi ka magmasakiton. Sige, sir, salamat gid, sir. Wala problema, maghalong. God bless. Amo ina ang papakita sa pagbulig sa kay Manong. Mga kasimanwa ko, hindi basta-basta ang pagsulod sa politika. Dapat sinsero ka, kag may tagipusoon. O, Toto, nakita ko gid nga gisi ang imo bayo. So, ubahay na, kag ari. Ihatag ko ni sa imo. Gani, mga kasimanwa, ini mga tawo dapat naton buligan. Kay nga aga kinahanglan sila sa maayo nga mga bayo. Oh. Sir, thank you, sir. Wala problema. Suksok ka na na, magpuli ka man. Amo na, ipakita ninyo kung ano ang mabulig ninyo sa mga kasimanwa naton. Gani ako, bilang isa ka politiko, kung ano mahatag ko, wala gid ako nunugunan. Importante, makabulig ako sa mga kasimanwa ko. Hindi kita magdinalok para hindi kita maging garok. Kinahanglan naton kung ano sa pumuluyo nga ibalik, ibalik naton sa mga pumuluyo. O, Iyay! Ano mamulagad ko sa imo, Iyay? Wala ko dalargo, sir. Wala dalargo? Ari pa gid, mga kasimanwa. Si Iyay, makita naton sa iya nga itsura, kinahanglan naton nga buligan. Ari, Iyay, suksoka ang ako nga pants. Salamat gid, sir. Grabe gid nga papasalamat na akon, sir. Ari, para gid na sa imo, suksoka. Para, hindi dira, sa imo nga tiil. Ah, sa tiil, eh. Oo. So, mga kasimanwa, amo ina, dapat wala na kita ilabot kung ano mabilin sa aton. Importante, kung anong ginapangayo nila, aton ihatag. Ini ang hublas nga kamatuoran sa pangimanwa. Wala sa may ginatago. Gasugid sa matutuod. Sinsero, kag may tagipusoon. Sir. Oo, Manong. Huwag ko, sir. Ano bulig ko sa imo? Wala ko sang brief, sir. Wala ka sang brief? Sir. Ay, ano naman? Wala sang brief. Mga kasimanwa, hindi man pagruta kung anong may ara sa inyo. Kay basi makita ang ikapito nyo nga Dragon Ball. Mga kasimanwa, bilang isa ka politiko, hindi kita kapangindi. Kag ini ang hayag nga pangimanwa, sinsero, kag may tagipusoon. Sir! Sir, ngayo ko kami bulig, sir! Idol, ngayo ko bulig! Mapadalagan pa kamo? Kay ako, madalagan na gid ko. Sir! Aww, yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Aww, yeah, Labugay!